Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes sa 6 na bulan sang Disyembre tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyo nga ato naman arang kadahon karon nga adlaw. Dibatihan ang mga ekonomista, ang mga mamalida, magasampukanay sa isyo sining wealth fund nga ni. Dako ini nga isyo nga dapat hindi pagkamul-kamulon, dapat tunan nakataya diri ang palaabuton sang pungsod Pilipinas kag sang aton mga pensyonado. Mayong balita, Negros Island Region ba daw masanag sa nagawa, may posibilidad nga madayon. Anano ang mga lokal nga isyo? Baw, daw medyo sulusugpunan pa kuno ang IPM-CDC sa ila pagpangalagad diri sa siyudad sa Bacolod. Aber, daydayon ta ini sa indi gidlang madugay. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. Pwerte na subong ang binangig-bangig, opinyon wala kag tuo, intrahan sang mga ekonomista, intrahan sang pila ka mga maalam nga mga mamalida. Ginahambalan ining ginatawag naton 275 propose nga budget sa Maharlika Wealth Fund. Nakaangkon ini may negatibo, may positibo nga pananawan. Pero klaruhon naton, ang Pilipinas may madamo seryoso nga problema nga dapat hatagan immediate nga solusyon. Amo ini mga problema yang nga dapat tagaan gilayon nga pagtamod sa gobyerno. Hindi tanay pag-unahon ining kinatawag naton Maharlika Wealth Fund nga ni. 275 bilyones. Ti ang aton niya pananaw sini, maayo kuno nga proyekto. Wala man niya sa malain nga proyekto kung ga plano ka nga maghulam kwarta, mapundo ikaw sa pinakadako nga kwarta para ipundo sa mga proyekto kag iban pa nga iya sang gobyerno. Pero dapat tunan maayo, bangod mani ini, bilyon ini. Kag kon bilyon ang inakaptan sang pipila naton ka mga utod luwas sa maayo. Wala kita magsiling nga ang tanan malain, may korupsyon. Pero ang aton pungsod Pilipinas, klaro ya. Kung korupsyon na paghambalan, halin sa idalong pagkadto sa ibabaw, kada sanga sa gobyerno, hindi man tanan, mga ahensya sa gobyerno, napunan ginman sang korupsyon. Hindi ba? Isyo sang korupsyon. Sa pila ka mga ahensya, Bureau of Customs, subong man ang BIR, ang Bureau of Immigration, ang DPWH, kag iban pa. Perte kon korupsyon ang paggambalan. Kwarta mong tiniyaw, bilyon ini. Kag hindi malayo nga magsiga ang mata sa pila naton ka mga utod nga bintahuso kag dire. Matuhaw ang korupsyon. Kung pamatian ta kahapon, ang professor sang University of Santo Tomas Political Science Department
si Professor Coronacion bala, nya kon lang taon ko, ang general idea sang wealth fund maayo apang hindi malikawan nga dire magatuhaw ang korupsyon. Amo nang ginakulbaan ta. Kwarta niya mong bilyones ini. Kag ini nga pundo, hindi lang pagkuhaon sa bangko, hindi lang pagkuhaon sa pundo sa national government, kuhaon pa ini nga pundo sa Social Security System kag GSIS. Amo niya ang ginakulbaan ko. Budlay niya mo. Bawan mo nga disgrasya abi nga wala man naton gila pangayo kung magnegosyo gid man, kung i-apply gid man sa pila ka mga proyekto, kabay pa mangin madinalagon. Ang malain sila kung mapalpak, ang malain sila kung maurot ang kwarta kag kapos na nga wala na iuli pa nga pundo sa SSS kag GSIS. Kamusta ya mga pensioner? Kamusta ya ang mga empleyado subong nga gaedad na kon sa GSIS, kun sa gobyerno dapat 65 ka, subong 64 na ikaw sa dason nga tuig makuha ka na pensyon mo, kag magsiling ang GSIS wetanay hulat ka kay wala pa mauli ang kwarta, bilyones naging kalta sa wealth fund gani. Ang pila ka mga pensyonado sang SSS nga ginasaligan bakal mama amo lang ini. Pagkatapos ang gasulod na 60 anyos nga manog pensyon na kag magsiling hindi pa matagaan kay wala pa maulian ang kwarta. Ano na lang kon madisgrasya ini nga pundo. Milyon sang Pinoy ang iguon niya sini. Ang akon ginakulbaan ko malang. Wala man tagasiling nga hindi ini maayo nga proyekto. Pero nga ang kaltason pa sa SSS kag GSIS nga mo malang ini ginasaligan sa aton mga pensyoner sa ila katigulangon. Ang akon niya, ang kadisgrasyahan bala, Pilipino ini mo, nadisgrasya gani sa Malaysia to na puto kikoy gani ang nagpatigayon sini harap pasulong sa bilangguan subong. Hindi malayo. Budlay niya mong kwarta ini nga kaptan sang pila naton ka mga ahensya sang gobyerno. Kabalo naman kita, wala tagasiling ang tanan kurap, pero kadelikado. Nabutang dire sa ay ginakulbaan ako. Base, ang base, dako yung posibilidad nga matabo, no? Kung ano na lang ang matabo, sinikon, hindi na maulian. Kag magsiling na ining mga ahensya sa gobyerno, labinigid ang GSIS kag SSS, nya hulaton tanay nga mabalik ka, hulat ka mo anay sa inyo pensyon, kay wala pa magbalik ang kwarta nga ginhulam. Di kundi disgrasya kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. So, Radio Philippine Standard Time la size 43 daw madayon gid. Nagligad ginaduso ini ang Negros Island Region. Galing ti sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte kung madumduman na wala ini mapatigayon, wala gin aprubahan. Areho, daw masanag-sanag ini sa tuig 2023. Kay aprobado sang Senate Committee on Local Government ang nagapanguna chairman sini si Senador J.B. Ejercito. Kadamo sang mga hagna nga gin-aprubahan. Pero, sintro kitaya sa aton. Kay kadamo sang hagna mo ang Senate President Juan Miguel Zubiri may araman, si Senador Win Gatchalian may araman, Bong Revilla, Lito Lapid, Joel Villanueva. Damo nga mga hagna. Pero, diri ako masintro sa Negros Island Region. Manami ini, ginapaabot nga magapasakop sa probinsya sang Negros Occidental kag Negros Oriental. Himuon nga one region. Tinakita ni Ejercito, suno sa senador, importante ini sa pumuluyo sa duwa ka probinsya. Agod imuon nga isa karayon sa tuyo mapadasig kag mapalapit ang mga serbisyo sang gobyerno nasyonal. Nakapati siya nga mangin alagyan ini sa pagtinad pa sang duwa ka probinsya kon isahon lang bilang isa ka region. Baw, daw masanag-sanag ang plano nagliligad pa ini nga mga tinuig, ginaalungay, ginadoso, apang daw wala matagaan igtalupangod. Sa karon daw masanag-sanag ang NIR, ang Negros Island Region. Kabay pa, maprubahan nga mangin isa kita karyon nga madugay na ginaalungay sa mga provincial government subuman sa aton mga opisyal. Kabay pa, ma-realize na ang damgo nga isahon ang Negros Occidental kag Negros Oriental. Kabay pa sa tuig 2023, maangko na naton ang madugay na naton
ginahandom. Pasalamatan ta ining pila naton ka mga mamalida, mga senador nga karon nagadoso pa sang ikaayo man sang probinsya sang Negros, Negros Occidental kag Negros Oriental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46 na. Ang masunod nga balita kag isyo idulong sa aton sang Santon Plus Erba nga habon. 100% na. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan May tatido lagi, ha? nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang Pero may kontrata pa ini. Ang kontrata hasta lang Disyembre 31. O galing, kay kung pamatian ta, ang mga opisyal sa Bacolod, ti wala pa kuno maaprubahan ang budget. So ang buot silingon, ang IPM-CDC, ang pagpanghakot sa basura, base kon tagaan paligwa. Tagaan palugit, bala, butang ko, kung maaprubahan ang budget, abe, hindi man na madali-dali mo. Of course, ang bidding hindi man madali-dali. May ara na, sobra, walo ka kontraktor ang luyag magserbisyo. Pero hindi mo ina madali-dali. Kaya kung kakason mo dayon, ang IPM-CDC, manimaho ang syudad sa Bacolod. Kaya wala pa man nagkakot basura mo. Amo man nakalabanan sa nagliligad ng administrasyon. May diyutay nga palugit. Inabutang ko Enero, Pebrero, hasta Marso. O, sige, pwede pa kamo ka panghakot basura. Pwede magani liwat mo makaintra sa bidding ining IPM-CDC. Pero sa kadamo sang nag-apply, depende na kung sinong padagon sang Bids and Awards Committee. Kinanglan nubo ang imo sini nga i-bid kay ang gobyerno basta bidding, pilion niya na pinakanubo nga bintahay sa gobyerno. Amo na yang bidding sa gobyerno mo. Tilang taon ta kung ang IPM-CDC mag-inta kag base kon magdaog abe, di depende na sa syudad sa Bacolod ng akon malang ya na hindi talang pababayan trabaho ta. Kung bag-o pa lang gakarakasa, samta gadugay nga gadugay, galuya nga galuya. May namlaba, husto nga sweldo, husto nga budget, husto nga serbisyo. Amo mala ng aton. Kung sila liwat na magdaog, ti anong problema na? Basta maayo ang serbisyo. Kaya nagligad to ba puwerte man to nga susuo. Pila ka bulan matuguro na ni Maho ang syudad sa Bacolod. Ti rason nila ang alagyan kuno may diferensya. Halin sa una, bisan wala diferensya ang alagyan, may ara gidya nga binulan nga daw. Kalawlaw gibalas ang serbisyo. Amak mo, kuwaon mo basura sa isa ka lugar, sa isa ka bulan, ti ko di manimaho na ya. Ang buot silingon, ang punto na tundire, nga kung ang serbisyo maayo, wala gid diferensya. Butang ko abe, magdaog liwat ang IPM-CDC, okay lang. Basta, ipromisa nila nga ang serbisyo husto.
Ang schedule, gina-schedule ni mo. May schedule, Merkules ka, Domingo, dira. Ang nagakatabo ya, ang schedule ya, dawla ginatuman, wala man gaabot, binulan ka maghakot, gakaulan na basura, galaptan, asto nga dalan, wala gyapon. Wala ginatuman ang schedule, bala. Ti kinanglan sini, kung may bidding, kag kung sino magdaog, dapat may husto, bala, nga instruction. Kag magtikinanglan may ara kasulatan. Nga kung hindi matuman, may ara, hindi ka katuman, ibi sa kabulan, 3 kabulan, 4 kabulan, pag-abot sa certain period, nga hindi ka katuman, may rason na bakulod nga kakason ka, kag magpatigayon another bidding. Amo tani na. Sa sige-sigihon mo, nga sabtang gadugay gatamaran. Sabtang gadugay, disbintaha sa syudad sa Bacolod. Amo na bla? Wala man diferensya kay ang budget kadako. Nga ang hindi ka kapatigayon sang imo sini obligasyon. Amo lang ina ang ginapalayag naton sa maabot nga manugakot pa sa basura. Kung may ara manugbulos kung may ara bag-o nga magadaog, kay kadamo na subong sa mga kontraktor ang may gana gid nga magserbisyo hakot basura. Tigaling kay ang proseso ya sa isa ka syudad ipaagi gid sa bidding, no? Hindi pwedeng kamul-kamulon mo lang kung anong luyag mo, amo lang ng ibutang mo kay daw madisgrasya ka kay may mga pagsulundan niya ang mga local government unit, lokal kag nasyonal. So kabay pa, kung may bidding gin man, kinanglan may ara konkreto nga mga instruksyon, konkreto nga mga kasugtanan. Antes ilargada ang magadaog sa bidding. May niya kay Quintas Claras, may kasulatan bala? Nga kung magreklamo ka reo, nagpirma ka, nagpromisa ka, nga pag-abot sang tal nga panahon nga hindi ka makaserbisyo mayo, pwede ka kakason. Pwede liwat ka bidding ang isa ka syudad kay hindi maayo ang imo serbisyo. Radio Philippine Standard Time, las 6:53. Balik kami pagkatapos ini. Sa maulamon na panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue.
5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsabli nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Nixon Tahom. Aksyon Nixon, happy birthday, kid. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.